Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga on-duty nga mga jail guard sa NODJ nga napalagyuhan sa inmates, pwede makasuhan. Bangkay sa soldado nga napatay sa chopper crash, gindala sa Bacolod. San ubala pwede makapabakuna ang mga nagpositibo sa COVID-19? Bulang, casino kag recreational activities, hindi anay pwede sa idalom sang GCQ. Kaag sa good vibes, aton libuton ang mga kalanaan ng mga cafe nga may witty nga mga ngalan. Ansa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka low pressure area sa Philippine Area of Responsibility sa east of extreme northern Luzon. Sandig sa forecast ng Pag-asa, mangin makanay tubtub kasarangan nga hangin kag balod sa kalalawran ang sarang mabatyagan sa pungsod. Ang Provincial Disaster Management Program Division ang nagpagwa man sang abiso angot sa posible pagtupa sang ulan nga may dala nga pagpanaguob kag pagpangilat diri sa probinsya. Apektado sini ang mga banwa kag syudad sa Northern Negros, amo man ang banwa sang Hinubaan kag syudad sang Sipalay. Padayon ang panugyan sang Provincial Disaster Management Program Division sa publiko nga mag-ulu-aligmat kag mag-andam sa posible epekto sini sa palibot. Sa number 9, ang pagretiro sa anay provincial agriculturist ang hindi makapauntat sa kung anuman nga administrative proceedings gani ini ang dapat niya sa gihapon nga sabton. Inisunod sa kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nga nagsiling nga sa 3 ka show cause order nga gipapanaog sa kay Attorney Japheth Masculino ante siya magretiro. Ang una kag ikaduha nga show cause order ang iyan nga nasabat. Sulod kay Nelias, gina-finalize na lang nila kag natalana na sila mag-submit sa gobernador sang recommendation bahin sa unang show cause order may kaangtanan sa 1 milyon ka pesos nga wala mabayaran sa isa ka caterer. Sulod sa kay Nelias, bisan pa nga ginsiling na nga bayaran ni Masculino ang 1 milyon ka pesos, bangod kay nasandig ang pagpungko sang isa ka empleyado sa gobyerno. Sa ginasiling nga a public office is a public trust, wala nagakadula ang anuman nga administrative liability. Ginahulat pa ang sabat ni Masculino sa ikatatlo nga show cause order angot sa wala pa nahuman nga mga proyekto sa Department of Agriculture sa 23 ka mga site. Sarang sa gihapon magapadayon ang proseso sa retirement benefit si Masculino. Kag tayo yun ini nga magluwas na lamang kung may mag-file sang kaso batok sa iya. Maka-process lang siya, pero depende pa na siya, kaya wala pa man kami kapagwa sang amon, findings, wala pa man namon na determine if there is a need to formally charge him. So, pwede na siya, masigil na yung papelya. Pero clearances, sir, would be affected? Well, I can't say that for now, kasi kay daan wala pa kami may napagwa nga findings, kag recommendations kay Gov. Pero as it stands, pwede na siya, process na siya isang clearance eh. Kay it only gets told, ma-stop siya ang clearance if there is a formal charge sa administrative case. So far, wala pa. Sa number 8, lalaki patay matapos bunon sang iyaman kaupod sa inom. Patay ang 43 anyos nga si Albert Lacsinto matapos bunon sa gwa sing iyabalay sa Purok Lampunaya, Barangay San Miguel sa siyudad sang La Carlota kagabi. Ang suspect ang iyaman lang upod sa inom nga si Arnel Tacuyo. Suno sa La Carlota PNP, nagainom lang ang duha sa sulod sang balay sang biktima sang hinali na lang sila magbaisay. Nagpuli ang suspect kag nagkuha sang espading kag liwat ginsulong si Lacsinto. Gingwaan siya sang biktima dala ang cane cutter pero ginbuno siya gilayon ni Tacuyo nga nagpalagyo matapos ang pagbuno. Dead on arrival sa ospital si Lacsinto. Padayon karon ang pagpangita sang kapulisan sa suspect. Sa number 7,
Kung ikaw ang nagpabakuna kag may ginbatsa nga side effects, ano bala ang dapat mo nga himuon? Kag saan bala pwede makapabakuna ang mga nagpositibo sa COVID-19? Yaring report. Kung ikaw ang nabakunahan na, dapat kuno ani magpulupahuway sa sulod sang 24 oras. Hindi pwede makapabugat. Sunod sa kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, kung ginahilan at ginarecommend ang pagtumar sa paracetamol kada 4 ka oras. Kung magsakit ang injection site, magbutang sang cold compress, mag-inom sang paracetamol every 4 hours o kung mefenamic acid every 6 hours. Kung maglingin ang ulo, pwede makainom sang mefenamic acid every 6 hours o kung pwede man lang itulog. Kung ginatuyo, itulog gilayon. Kung ginagutom after vaccination, magkaon. Kung may pagpinot sa dugan kag nabulayan sa paginawa, dapat na nga magpa-ospital. Then we also inform them ano nga mga simptomas ang dapat nila bantayan nga kilala magpa-hospital sila. Amo ina ang pagpinot dughan or mabudayan ka na ginhawa. Mo lang do ka bantayan. Kag sa aton nga vaccination card, may mga contact numbers kita dira, kag may mga reminders kita ano i-watch out after vaccination. Kung ikaw naman ang nakaagi positibo sa COVID-19 sunod sa kaisurungon, pwede ka na makapabakuna pagkatapos mo recover. Ini magluwas na lamang kung may gipatumbar sa imo nga bulong nga dapat kaanay maghulat sang 90 days antes magpabakuna o kung nakaagi convalescent plasma. Guys, kung COVID pa sa kaagi ka positive, when is the best time nga makapabakuna? As soon as you're recovered. Okay Unless na, okay na. otherwise, kung ikaw COVID positive, nakaagi ka convalescent plasma or nakaagi ka gamit sa bulong at tocilizumab, so mahulat ka sa 90 days. Pero kung wala ka na nagamit Kung yung bulong, mild, asymptomatic, iskan moderate, na hospital ka, pero wala ka kaagi transfusion sa convalescent plasma, wala ka natagan bulong at tocilizumab, pwede ka dayon mabakunahan as soon as you're recovered. Pero kung mild o kung asymptomatic, biskan pa na ospital, pero moderate COVID-19 case, kag wala na kaagi transfusion sa plasma, pwede na makapabakuna basta naka-recover na. Sa number 6, pamuno sa Provincial Incident Management Team ang nag-aabiso sa magapadulong o kung magapauli sa probinsya nga likawan ang pagtransaksyon sa makaduluda nga mga persona ilabi na sa pagkuha sang RT-PCR test result. Suno kay Zephyr Kaelian, hindi malikawan nga humalin sang gina-require ang negative RT-PCR test result sa mga magasulod sa probinsya, may mga namutikan o kung na-intercept sila nga mga peke nga test results. Hugot ang pagpatigayon sa monitoring sa borders ng probinsya nga nagalakip sa mga airport kag seaport kag sa mga borders sa Negros Oriental. Nagapabilin sa gihapon ang pag-comply sa S-Pass kag Stay Safe para sa mga magasulod sa probinsya sandigman sa travel protocol sang National IATF. Ang mga madakpan nga nagasupak sini, lakip na ang paggamit sang peke nga RT-PCR test result ang may salabton. Samtang 1,984 ang active cases karon sang Negros Occidental. Sa July 30 nga report sang PIMT, 102 ang naka-recover gikan sa COVID-19 kag may isa nga napatay bangod sang virus. Ako ginahangyo sa mga returning residents, hindi na kamo magpainto sa mga unscrupulous nga people nga masiling may ari di tagwa 600 lang RT-PCR. Dason pag dirini mo pag abot mo di pag scan namon hindi gali amo mangyapon ni RT-PCR ka man di gyapon namon kag quarantine. So hindi na lang kay ti naghalit ka pa sa iban nga kung magpositive ka. So nagdala ka pa sang virus, no? So mayo lang ako madakpan namon permi o sa borders tabi or pagpanaog mo sa mga barko. Pero kung hindi natin madakpan, no, budlayan naman gasaka man ang aton nga ano mo nga mga cases. Sa number 5, 10,000 ka mga COVID-19 vaccines nag-abot sa Dumaguete City. Nag-abot kahapon na duga nga 10,000 ka vials sa Sinovac vaccine sa Dumaguete City gikan sa national government. Ini matapos mag-request si Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo sa duga nga bakuna ilabi nang mataas ang COVID-19 cases sa syudad. Ini ang second shipment ng COVID-19 vaccine sa Dumaguete sa bulan sang Hunyo. Sa datos ng City Health Office ng Dumaguete, yara na sa 8,209 ang nakabaton sa COVID-19 vaccine sa syudad. Nagpanaog naman sa karon sa 332 ang active cases sa Dumaguete matapos ma-record sang 733 ka mga new recoveries.
Sa number 4, ginsugda naman ang rollout sang halos 35,000 ka Sinovac vaccine nga nag-abot kahapon sa probinsya. 7 ka mga banwa kag syudad ang ginpangdulungan sang bakuna kaina sang aga. Sunod sa commander sa Provincial Incident Management Team nga si Zephyr Caelian, mga nalakip sa gindulungan sang 1,546 ka bakuna amo ang Pulupandan, Kabankalan, La Carlota, Ibi Magalona, Talisay, Sagay kag Escalante. Sunod kay Caelian, ang mga nag-request lamang nga LGU ang ginadulungan kag nagakasayuran nga ang damlag pa nga supply sang bakuna nga nahatag sa ila ang naubos na o kun na-utilize na. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, ang katunga sa 34,800 ka Sinovac vaccine nga nag-abot kahapon ang gintalana para sa unang nga dose sang vaccination. Kag ang katunga naman para sa second dose. Sa sulod sang anong kaadlaw ginapaabot nga matapos ang rollout. Samtang sa Biyernes man ginapaabot nga matapos ang rollout sa Pfizer vaccine. Kung hindi gid man maubos, tapuson ini sa Lunes. I hope na by that 6 days that we have, maubos ta ang target ng 17,000 sa different areas sa LGU. That's a tall order, no? But kinahanglan ta ginubuson kay because nga damo patas ang aton nga mga target beneficiaries nga hindi pa maka-avail, no? Kinahanglan manahog na ta sa aton nga A3 para maka-A4 na ta, para hindi na ta mabudlayan mag-segregate wala mag-categorize kay ang very essentials ta ang A1, A2, A3 mo. Sa number 3, bulang kasino kag mga recreational activities ini sa gihapon pwede sa idalom sang general community quarantine pati na ang pagtililipon sa Bacolod. Nagakinahanglan sa gihapon nga magapabilin sa ilang mga puluyan ang mga nagaedad 65 anyos pasaka kag below 18, mga may comorbidity kag mga nagabusong. Sandig sa ginpagwa nga Executive Order No. 35 ni Mayor Evelio Lunardia, ini sa gihapon maka-operate ang mga karaoke bars, mga club kag sinihan sa syudad tubtob Hulyo 31. Kasubong man ang pagadumilian anay ang operation sa bulangan, amusement arcades, internet cafe, mga kiddie park kag playground kag basketball courts. Hindi man maka-operate ang casino kag betting shops, magluwas na lang kung may pahanugot halin sa National IATF o kung sa Office of the President. Magapabilin man nga sa 30% ang venue capacity sa mga commercial establishment kag para sa religious activities. Hindi pwede ang pagtililipon sa gwa kag bisan sa sulod sang balay. Magasugod ang curfew las 10 ang gabi tubtob las 4 sang kaagahon. Igat patuman sa gihapon ang liquor ban. Ang Bacolod kag naglusok sa dental na paidalom sa general community quarantine kag nagapabilin man sa high risk sa COVID-19. Sa number 2, bangkay sang Philippine Air Force pilot nga napatay matapos mag-crash ang helicopter sini sa Tarlac ang gindala na sa Bacolod. Nakabalik na sa iya nga pamilya sa Bacolod ang bangkay ni Major Eranio Belen nga napatay sa nagligad nga semana matapos mag-crash ang ila ginasakyan nga helicopter sa Capas Tarlac. Upod sang 5 pa ka personnel sang Philippine Air Force. Si Belen ang tumandok sang Dumaguete City pero siya ang nagapuyo na sa Barangay Alihis sa Bacolod kung sa diin nagaistar ang iya nga misis. Driman gindala ang iya bangkay. Hunyo 23 ang gabi sang nagapatigayon sang Night Proficiency of Flight Training sa Belen nga isa sa mga co-pilot sang mag-crash ang ilang nga Black Hawk Chopper. Ilubong si Belen sa Domingo sa Heaven's Gate Cemetery sa syudad sang Talisay. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Kaso administratibo sarang ipasaka batok sa mga BJMP personnel nga napalagyuhan sa 5 ka mga inmates sa Negros Occidental District Jail. Samtang pagpasulod sa mga pagkaon kag iban pa nga mga pagkabutang, temporaryo anay nga pagadumilian. May report si Nico Delfin. Mga bayo kag habol nga ginsugpon-sugpon ang gingamit sang 5 ka mga person deprived of liberty o kon PDL sa pagtaklas kag pagpalagyo sa sulod sang Negros Occidental District Jail sa syudad sang Bago sang Lunes sang kaagahon. Suno kay Attorney Jairos Duhilio, spokesperson sang BJMP 6,
ang mga on-duty nga mga jail guards sang nakapalagyong 5 ang sarang mapasakan sang kaso administratibo pati ng jail warden nga si Jail Superintendent Presil Arevalo. So, definitely may aral kitang pasako sa ilang offensive. Anong possible, attorney? So, ang sa amon na specifically ang administrative case nga neglect of duty. But with respect sa aton nga personnel, the 5 personnel on duty at that time, hindi naton actually ma-relieve kag ma-pull out immediately kaya ang aton nga health protocol sa changing of guards actually subong mag-relieve o subong dapat ang aton nga manupulos take over dapat naka-undergo sang quarantine period of 21 days. Bangod sang ini nga insidente, nagpagwa sang mando ang pamunuan sang Bureau of Jail Management and Penology 6 nga temporaryo isuspend bisan ang pagduol sang pagkaon kagiban pa ang mga pagkabutang para sa mga PDL nga yara sa mga BGMP facilities sa Western Visayas. Mga bulong kag other essentials lamang ang sarang mapasulod sa mga pasilidad agud man mapangapina ng mga PDL kag mga personnel sa posible paglaton sang COVID-19. Kahapon natiruhan kag napatay ang isa sa mga pugante nga si Marvin Celeste sang ginaligar magbato sa mga operatiba sa barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Nadakpa naman ang iya kaupod nga si Daniel Tamon nga may kaso nga murder kag tumandok sang Don Salvador Benedicto. Yara siya karon sa isolation facility sang BGMP sa barangay Handumanan. For sure may armas gid sila, no? And actually may na-recover kita dito sa area nga natiruhan ko bala. May na-recover dito nga firearms. Ano nga armas, attorney, nakuha? The 38. Nagapadayon na masupog nga manhunt operation sang BGMP upod sa kapulisan para madakpan ang 3 pa ka mga pugante. Nalakip diri si Francisco Ipogon nga ginaaligar katapos ang Ipogon Robbery Group. Samtang gindugang ni Duhilio nga wala pa man matapos ang ginahimo nga pagpangusisa sa mga BGMP personnel, may angot sa natabo nga jailbreak sa NODJ. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, sa negosyo kuno, importante ang ngalan kay ini ang nagatawag sang atensyon sa mga customer. Aton libuton ang pila ka mga witty nga ngalan sa mga kalan-an kag kapihan. Yaring report ni Romeo Sobaldo. Kalabanan sa mga ngalan sa mga kalan-ano kun cafe, ngalan sa tag-iya, ngalan sa anak sa tag-iya, combination sa mga ngalan kag kun ano pa. Parehas na lamang sa silinga batsuyan nga Glowbirds. 3 na kadekada ini, nagsaylo man sa pwesto pero kilala sa gihapon bangod sa iya silinga ngalan nga ginsuguran. Ang ngalan, importante, kay diri ka makilala, kag diri ka man matandaan sa imo customer, gani may mga negosyo nga masiling ta witty ang ngalan. Parehas na lamang sa silinga patahan kag nilagaan sa may corners ang Rizal kag Luksin sa Bacolod City, sa Lamukan, The Energy Soup. Kung ikaw first time makadipara sa silinga kalan-an, makatawag ini sang imo atensyon. Sa Capitol Laguna naman, bago lang nagbukas ang Capitolio, kapiyan sang kooperatiba sa mga empleyado sang Capitolio. Nahamtang lang ini mismo man sa atubang sang Capitolio. Nangin lugar na ini para sa coffee break sa mga Capitol employees. Sa unhan sini sa kilid lang sang NBI, may gamay nga pwesto nga angalan Capitol. Kapihan man sa mga nagaprocess sa mga dokumento sa NBI kag iban pa nga mga talatapan sang Capitol. Nagsikat man ang bugro nga malunggay pandesal kag subong, mayara na sang bugtong. Sa Nara Extension, mayara man sang kalan-an nga ngalan Dilap. Sa Cadiz City, sa may sitio Alimatok sa barangay Celestino Villasin, may bag-o nga kapihan nga angalan Alimatok. Trending man subong ang kapihan hindi lang sa iya nga ngalan kundi sa iya pagiging konsepto. Ini ang coffin break, ang kapihan nga may lungon. Sa Rojas Street, patok sa karon ang beef pares kag beef mommy house nga Zipotay. Suno sa pamilya nga nagapanag-iya sini, gikan ang iya sini nga ngalan sa ila pagid isa ka negosyo nga milk tea. So actually, double meaning na siya. We have another family business which is Pearl Zip. It's a milk tea business that serves authentic Taiwanese milk tea. So from Pearl Zip and Taiwanese, Zip kag Thai, in connection namon. There siya na came up ang word nga Zipotay, which is also an Ilonggo word which means ubusay. May mga nahamot, may mga nakakadlaw, may mga nakapamangkot kung nga aamusin ni ang ngalan sa ilang nga kalan-an. Pero suno sa mag-asawa nga tag-iya,
nakatawag inisang atensyon kag ginabalik-balikan. Ang beef pares, sikat nga pagkaon sa Manila, pero ila ini nga gintestingan tanyag sa Bacolod imbis nga magbatsoy para lain naman. Sa bayan ko lang, kay sa ko daw amugin ni siyang in. Kay kung batchoy, usually daw ka-common na. Damo na. Oo, damo na. So, beef pares ta, which is nga in siya subong. Bisan diin ka lang, bisan sa Facebook, makita mo. May bago naman sila gani nga produkto nga ginatanyag sa publiko. Beef pares nga may utok, sa itsura pa lang, makalalaway na. Kung matilawan ko no nimo, balik-balikan mo. Sunod sa tag-iya nga si Arnel, importante ang ngalan sa sugod. Pero tandaan ko no sa mga negosyante nga importante man ang imo nga lugar nga ginapwestuhan. Tilawan ang produkto sang imo nga katupad para mahibaluan kung bala competitive ang sabor pati na ang presyo. Isa rin na nga importante gid nga ang pangalan magatatak sa ano. Pero ang pinagid kay importante bago ka magsugod sa isa ka negosyo is balaan mo ang lugar mo, diin ang area, natilawan mo ang mga pagkaon sa sa mga kompetitor mo, diba sa imo okay lang, pero sa iba niya pagtilaw mo mas namit, pagkat mas manamit nga natilawan mo kag sigurado mo makakumpit ang sabor mo kag ang presyo man. Makatawag kuno sa atensyon ang manami kag witty nga ngalan. Pero ang importante, dapat ma-retain mo ang inaang atensyon sa mga customer. Ina pinagi sa manamit nga pagkaon kag maayo nga customer service. Barb sa ngalan sang mga kalanaan or sang cafe dira mo ba kung ano ka creative or ka-witty man ang tag-iya. Kamu level ba minsan sa ngalan sang imong produkto or sa imong store? Sa Digicasin, inayawan ta ka pa naman. Pila ka adlaw. Pero minjak to na ming no, kay kun ikaw customer, ay, do sa ngalan Matawag sang atensyon mo. Tilawan ta ni Binga, nag-amo ni man. Ato ang kanami siya ba atuang sa Cadiz, ang sa sitio Alimatok, kung layo ka lugar, Alimatok. Nag-talk na sa gulpi. Do ka mga sounds like but kakatchy. Tsakto gina. Sa ngalan pa lang, maka-ano ka na, makabalikin. Pero kung ang sekreto na dapat barba ba sa mga negosyante, kung nami ang ngalan mo, dapat nami man imong produkto para balik-balikan. Oo naman. I agree. Kaga po itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.